Top 3 most wanted person sa Banwasang Manapla, Negros Occidental natiruhan matapos ginapahayag nagbato sa kapulisan sang ginserbihan sang warrant of arrest sa Barangay Alangilan, Bacolod City. Yaring balita nga itong gintutukan. Bangod hamtang sa nabukin nga bahin sa Barangay Alangilan kung sa diin wala may makataklad nga ambulansya. Ginsakay sa karosa si Jumar Marcelino matapos matiruhan sa operasyon sa kapulisan. Subject ini sang warrant of arrest sa kasong murder kag nalakip man sa top 3 most wanted persons sang Manapla Police. Ginapatihan hana sining alabon sang binangon ng kapulisan sa ginserbihan sang warrant. Nagatas ang naglikaw lang ng aton personnel. So, sang pangabay na siya nga buyan, mag-surrender buyan niyang ia-armas, wala sa gyapon na mati. Dali-dali gidala sa ospital ang mga biktima apang ginbawian man sang kabuhi. Pagin ayo pagin siya sang topa nga mag-surrender na kagyaboy ang iyang binangon, padayon siya nga nag-atake. Amo to nga wala na gid mahimo ang aton personnel kundi pangapina ng ila kaugalingon. So, naigo ini ang aton nga subject sa nawala nga dughan. So nagdalagan pa ini siya. Una na nga nadakpan sa amuman nga adlaw ang duha sini ka mga utod nga sa John Lee Marcelino, 28 anyos, kag Mario Marcelino, 21 anyos. Sa isa ka asyenda sang Barangay Granada, sa amuman nga kaso, nadakpan man ang ila may samtang nagapabilin nga at large ang ilang atiyo. Top 3 na sa amon, talang na sila kakasutanan sa 5 ka suspect. May pinatay sila, basta natabo na siya sa San Pablo, Barangay San Pablo, sang Manapla. Bilang protocol, ginapaabot karon ang Moto Poprio investigation sa Internal Affairs Services sa mga kapulisan nga imbulbado sa insidente. Suno kay Tolentino, kampante ini nga wala sang kakulangan ng iyang mga tinawo kag ginsunod sang maini ang protocol. Upod Kirinod Casillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.